Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon, balita, banat, huling. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, huling. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, huling. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong Udto, Pilipinas! Aksyon, balita, banat mulig magapalayag na sa sing adlaw sang Lunes. Ika-26 na sa bulan sa Oktubre tuig 2020. Nagaro pangilay siya. Nagaro pangilay bangod man sang posible hangin siguro, no? Ang mga sanga-sangablas ang kahoy nagatandog sa mayor nga linya sang kuryente. Kung nga nag-trip off kung kaisa, kagadra sa transmitter ta nagasufrer sang brownout. Dari sa studio, bago lang nagpangilay siya. Sige, magainop na lang kita mga kaaksyon. Dubdub kita sa taglalauna 15 sa pagdulong sa mga balita. Gikan sa aton sini nga mga action reporters, mga balita nasyonal gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod, plus ang aton sini nga mga local and national issues, mga kaaksyon diri sa inyo sini nga palatuntunan. Nakatutok lang sa SAP sa ERB sa mga kaaksyon ta. Tutok lang kamo mga kaaksyon ha. Kay hatagan tay naig talupangod mga kaaksyon
sa inyo sining pagpangalaga. Tutok lang sa Aksyon Radyo Bacolod. Kagabantayan karon ng mga winners ta sa This Is My Life sa 4Ps. Ining 4 ka piece bala mga kaaksyon, 4 ka pi. Ano ini? Amo ni siyang pagbulig sa pagtuon, paghatag sang paglaom. Ang mga winners ta karon sa This Is My Life, mabatian man mga kaaksyon. Tutok lang ha. Sa itong nakaligad nga simana, interview ni Aksyon Wilma Sugaton ang 5 ka mga winners sang 3 ka category sa elementary, high school, and college, no? Di kung sinong mga mapalaron nga tagdaog sang komunikasyon o kung tablet, mga kaaksyon, karon i-announce na ang top 3 sa kada division, mga kaaksyon. Bantayan ninyo, ha? Sige, tutok lang diri sa atong sining balitaan samtang maulano ng tiyempo sa iban nga mga lugar diri sa probinsya sang Negros Occidental. Diri sa Bacolod do nagtilha na do pakita na si Haring Adlaw, mga kaaksyon, since kaina sang aga pero kaina sang kagahon. Marobas kog pagawang ulan pero pag takna na lasais daw nagamat-amat na sa pakita si Haring Adlaw, no? Sa mga kaaksyon ta diri sa probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad. Ginasigahom ta sa southern part sa Kawayan, sa Kabangkalan, Sipalay, Hinubaan, daw muning mga areas nga daw napiktuhan gid sang tubig baha, mga kaaksyon. Anong monitoring sang provincial disaster ta sa mga areas nga ini? May mga gin-evacuate, mga kaaksyon, pero pila lang ka pamilya ang naapektuhan sining pagtaas ang tubig baha, mga kaaksyon. May Isabela pagaling reported nga ginabaha man daw pila to ka barangay do 3 ka mga areas dira sa banwa sang Isabela, no? Kamustahon ta na karon upod sa kaaksyon Marlon Hinubia sa report sang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office. Kag kamusta dira sa oriental side sa mga kaaksyon ta, no? Luwas sa tubig bahang COVID-19 duga kuan man duga tirin-tirin man. Ay, why na ni magtapos ng COVID-19, ipaanod na lang ni sa mga baha-baha, no? Ay, kabudlay kung kaisa. Sa oriental side, sa mga banwa kag syudad dira, napiktuhan man to sang tubig baha, Santa Catalina, Basay, and Bayawan. Sa iban pa nga mga lugar sa oriental side, ang baha man, mga kaaksyon, ha? Halong lang pagro aligmat gid sa mga kaaksyon tay, labi na sa mga nanubuan nga mga areas diri sa Negros Island, mga kaaksyon, no? Sige, sa mga kaaksyon ta sa bugos nga Region 6 dito sa Iloilo, ho. Sa iban nga probinsya sang Antique, Capiz, probinsya sang Iloilo, may mga areas dito nga ginbaha man, nagdalalo man ang tubig sa kasubaan. Ay, puwerte man, no? Hindi man ma-insindihan nga sitwasyon. Pero tutok lang diri sa aton sining pagpangalagad sa kinandan. Ako ang inyo sining kaaksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw? May 60 diyas na lang rabilin before pa man mag-Christmas Day, kag 67 days 67 kadlaw na lang before pag New Year's Day, mga kaaksyon, ha? Anong mga balita sa sining adlaw sa probinsya sang Negros Occidental?
Isa ka tuig kag 3 ka bulan nga bata na sa puwan patay matapos nga nalumos sa sapa sa ginpanaan Moises Padilla ang nakita na. Subo-subo man nino kay duwa man lang nisla ka magutod ang ginbilin sang lula nga may ginkwa lang sa oroonhan lang pagbalik sang lulaw ay nayang manghod nga isa ka tuig kag 3 ka bulan. Aton hibaloon na plus ang iban pa nga mga reports gikan sa probinsya sang Negros Occidental. Sa Bacolod City Government Center, we have Akson Dale Salazar, Councilor Cindy Rojas, ginalantaw nga maatrasar gamay ang pagpasar sang 2.6 bilyones nga 2021 budget sang syudad. Samtang sa BCPO naman nga balita ay gabalita ni Akson Eric Magbanwa, snatcher nga nagpangagaw sang cellphone kagabi sa sulod sang PUJ na kilala na cellphone na recover kawatan. Wala pa sa gihapon makapauli sa iya sining puluyan. Basi nagtulog sa iban nga puluyan. Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office, sigabalita ni Akson na Brian Morden, Colonel Palge naghatag direktiba sa Escalante City PNP nga tutukan ang investigasyon sa pagpamatay sa ila sinin na sakupan. Mga police station sa probinsya ginpalerto batok sa pagpangatake. Samtang sa balita naman sa special assignment, sigabalita ni Akson R. Tayhopon, commercial trips sang mga fast craft Bacolod, Iloilo mag-aumpisa na sa palaboton nga Oktubre 31. Samtang sa patrol naman nga balita, igabalita ni Akson Alvin Graba, K9 units iga-dispatch sang pedilya sa mga port kag terminals bilang preparasyon sa Piesta Minatay. Regular nga pasahero wala pa ginapanugutan sang Philippine Coast Guard nga makabiyahe gikan sa Cebu padulong diri sa Negros, vice versa. Pero ti anong matabo sa October 31 balik man sa normal sila. Aton hibaloon mga kaaksyon ng mga detalye sini plus ang report gikan sa San Carlos City. Igabalita ni Akson Stephen Presquito, 67 anyos nga tigulang na sapwa na gid lamang nga patay sa area sang Bakawan dira sa among syudad. Samtang balita naman sa Cadiz, igabalita ni Akson Roger Gotib, syudad sang Cadiz, nakaangkon sang 35 tanan ka mga panibago nga kaso sang COVID-19 sa duwa gid lamang kaadlaw, Sabado kag Domingo. Samtang sa balita nasyonal, igabalita ni Akson na Dorel Cabato, mga insidente sang missing nga mga persona sa paglaslas sang Typhoon Kenta. Ibaloon tanabi karon kung pila tanan ang recorded sang National Disaster Risk Reduction and Management Office. Kag sisintay ay nga diri sa national yan nagkadto ang headlines ni Stephen Presquito. Kag COVID-19 update kita mga kaaksyon. Sa Bugos nga Region 6, Bugos nga Pungsod, Pilipinas, kag Bugos nga Kalibutan. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Buling. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa diligid lamang madugay, mahina ang kalaban. But before ginaknowledge ng aton sining mga kaaksyon via Facebook Live nga nag-monitor na sa sining udto, while nga ang iban sini nagatimo-timo na, ang iban sini hulat-hulat pa nga maluto, no? Amo ginang namits di kung maluto na kay tigpala niya gana mga kaaksyon, ha?
Sige, tutok lang, kag padala lang sa inyo sining nga mga mensahe, pero jutay lang ha. Sa aton sining Facebook page o kon Facebook Live sang Aksyon Balita Banat Bulig. Kag sa mga ka-aksyon tabay website sa www.aksyonoradiobacolod.com.ph kag sa aton sining nga mga YouTubers sa Aksyon no Radyo Bacolod. Gina-acknowledge na namon kamo mati lang diri sa pagpangalagad sa Aksyon BBB. Daligid lang mga ka-aksyon, standbyan ay kay matag tapila ka mga commercials, balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay plus ang inyo sininga mga greetings. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige namyaw tanay sa mga ka-aksyon tadring pamati na sa inyo sining palatuntunan sa kay Sherwin Ramos. May lang pag-monitor Sherwin, pa-shoot out lang sa taga Candonea. Salamat gid Sherwin Ramos, no? Kag kay Hazel Alvarez, may lang pag-monitor batchmate dira sa Barangay Purisima sa Banwasang Manapla, no? Kay Hazel Alvarez kag inatamyaw man si Alex Montesa, kag nagapanamyaw man sa pamilya Caballero sang barangay Pailanga Hinigaran, mama yung hapon lang, monitor lang da kay sa Rex. Property si Alex Montesa ba? Thank you so much gid Alex. Kay Tomas Brunyola, mayo lang pag-monitor, no? Kay Tercy Baterna, may lang pag-monitor kag mayong aga sa tanan kag sa radyo Aksyon Radyo Bacolod, no? Kag sa imo sir. Ay pwede si Tercy Baterna, no? Thank you so much gid Tercy, no? And sa kay Genevieve Bilonio, no? Kay Genevieve Bilonio, mayong udto lang pa-shoot out naman ko gali sa pamilya Manapo kag halong gid sila perme. Halin sa kay Genevieve Bilonio, no? Kay Toto Aldrin Limaco dira sa Ninas Rose, may lang pag-monitor, no? Sa tanan nga mga crew dira ni Toto Aldrin Limaco. Kay Vicky Marino, may lang pag-monitor. Gasala siya ba? Dito din sa amin magdamag ang ulan. Hangin po ngayon. So ingat po tayo lahat. Gani man sa kay Vicky Marino, no? Kay Jose Manolito, no? Kay Jose Manolito, mayong Udto Action Rex, todo ulan di sa La Castellana. Gali ka. Kay Ilino Serna, may lang pag-monitor, Toto Ilino Serna II, no? Sa Isabela, nibla mo. Kay Zetalunan, may lang pag-monitor dra sa Hong Kong, no? Kay Heaven, kay Vicky Marino, lindira sa Barangay Bagbang, Novaliches, Metro Manila. Ayos. And sa kay Madam Virginia Olpinda, no? Mayo lang pag-monitor, Madam Virginia Olpinda. Sige salamat gid dira sa Celine Homes. Kay Valencia Kenneth, may lang pag-monitor, salamat gid sa Banyaga, Valencia Kenneth. Kay Mikmik Magan, listening from Taiwan, no? May lang pamati, Mikmik Magan, no? And sa kay Joe Frestap literally, may lang pag-monitor, dira sa La Carlota proper, no? Kay Lunila Tarosan, may lang pamati man, watching live via Facebook, Corner Gatoslao San Sebastian, no? Kay Madam Lunila Tarosan. Kay Heli Walter, no? May lang pamati Heli Walter. Kay Sinayda Tumayan, dara sa Handumanan, may lang pamati, no? Kay Gian Resisio, may lang monitor man Gian Resisio, no? Ayos, sige. May arapa. Sige, kay Lisa Monte Castro, may lang monitor dra sa Doha, Qatar, no? Kay Kagawad Imbongjo Campos sa Barangay Maao, kag kay Gabutero Velos Winston, gatamyaw lang sa bata ya, kay Architect Maylin sang Escalante, no? Salamat gid. And
si Alex Montesa may palagas pa, pamilya Silos ang barangay Nabulaw si Palay kag pamilya Ramirez ang barangay Granada. Ayos kay Riman Magkilat Modisto, may lang pag monitor watching from Paranaque, tamiyaw ko lang da Modisto kag Magkilat sa Isabela. Thank you so much, Gid Riman, no? Kay Joseph Pacifico dra sa Mayor's Office sa San Enrique, kay Kathleen Tabares, Veronica Tilanas, Banji Gomez, Carla Selva, kag Elmore Laurenio. Ayos, thank you so much, Gid, no? Sige, daligid lang kay matagta pila ka mga commercials, balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin, agadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, alamon, ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran, ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas ka balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong yung tagnegro sa nun, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad Aksyon Radyo Philippine Standard Time las 11:57 ng aton oras o galion tang pagtumar sang DTX 500 capsule kayang DTX Kadtuantang balita gikan sa News Center upod na kay Aksyon na Dorel Cabato mga insidente sang missing nga mga persona sa paglaslas ang Typhoon Kinta aton hibaloon karon dugay-dugay
Plus sining Red Cross mahimo nga ma-bankrupt bangod sa wala mabayaran nga utang sang PhilHealth. Kag maki-update kita sa COVID-19 diri sa Bugos nga Region 6 kag Bugos nga Pungsod Pilipinas kag Bugos nga Kalibutan. Halin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang kaundan sang mga balita gikan sa News Center upod na kay Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Doors, mayungod to. Yes, Action Rex, may good to kag sa aton nga mga tagpalamati. Antis nga ako niya balita national. Update lang ang Action Rex sa Typhoon Makinta kay sa pinaka-latest nga update as of 10 a.m. kaina ang sentro sang Kinta yara sa 125 kilometers or 125 kilometers por ora na aminhan sang Coron, Palawan o kon 120 kilometers na sidlangan sang Calapan City, Oriental, Mindoro. Sa gihapon, may 125 kilometros por ora ini siya nga kabaskugon sang hangin kag pagmadlos nga 150 kilometros por ora kag nagahulag ini siya pakatundan sa 25 kilometros por ora. Kag ang signal number 3 karon Action Rex nagapabili na lang sa lugar sa Luzon sa northwestern portion sa nga Occidental Mindoro, particularmente sa Abra di Ilog, Mamburao, Palwan, lakip na ang Lubang Island. Action Rex. Ang iban nga mga sa naliligad nga mga ginapaydalom signal number 3 ginakakas na Action Rex. What about ang signal number 2? Why na? Ang signal number 2 may ara Action Rex sa gihapon sa may Luzon sa Oriental Mindoro, ang bilog nga Occidental Mindoro, Calamian Island, Batangas. Sa Visayas naman ang extreme northern portion sang Antique, particularmente ang Kaluya. Ang signal number 1 Action Rex naman southern portion sang Zambales, kag ang sa Visayas ang Aklan, bilog nga portion sa northern na Antique, amo ang Lawaan, Barbasa, Tibiao, Colasi, Sebaste, Pandan kag Libertad. Libertad Market? Hindi Libertad dito. Libertad sa Action Rex Antique. sa Antique. Perfect. Sabi ko, Kasi Libertad makibot Market taga lang. Libertad Market. Pero na. diriya sa Negros Island, ya daw. Wala, agad man tadi Action Doors, no? Rex. Mga wisik-wisik lang natin, pag ulan-ulan lang Yes. natin mabatsagan ta, pero hindi tumangid. Pero in fairness, ang mga pagbaha man, no? Bisan wisik-wisik lang na. Basko gito yung guro kapon yung ulan niya sa Gani man. southern parts ng probinsya, including ng mga kaiping ng mga lugar ni Santa Catalina, Bayawan, Basay, daw mo mga lugar to nga daw ginbahaan Action Doors mo. Oo, diri sa Negros Action Rex, dumay na report kita nga isa nga napatay, no? Itong 6 years old, 1 year old. 1 year old blood nga bata to sa kwanto sa may Moises Padilla. Na anod man to. Actually, Magluwas na wala naman Action Rex, no? why Mo naman? malang nang reported nga napatay. Sa Moises Padilla, sa Isabela to, nubo na gid man tong tubig kahapon, iyasang hapon, pero tigid man tong tubig sa may Isabela mo. Daw pila to ka barangay gid nga apektado, may amin, ano pag itong ibang nga mga lugar, no? Ang Southern Negros Action Doors, munang ginbaan, ang Kawayan, ang Kabangkalan, Hinubaan, Sipalay, may mga portion dira, may mga barangays nga apektado sang pagdalom sang tubig baha, pero doon di gid masyado, pero kung nara ka sa higad sang suba to, anod gid balay mo kay Basko katama mo, kita mo tong Sinubaan, tong Taytay tong na buslo to. Mo pa tong subject sang patigay ko runabaw ng tubig dito sa area sang Hinubaan, no? Sa barangay na Bulao, Action Rex. Siling ni Corazon Villasis Gayo, Southern Negros, baha, baskog, hangin di sa amon, subong Tiguro Guro, no? Sige Salamat gid Corazon sa imo sining information. Actually karon dugay-dugay si Action Marlon base kung may update man kita sa Kapitolyo sa PDRRM mo naton Action Doors. Sige Action Rex, kag sa detalye na balita nasyonal, may anggot ini sa gyapon sa
Typhoon Kinta kama naka-record sang 12 ka mga tawo nga missing sa probinsya sang Catanduanes. Ini ang kasunod sang paglaslas sang Typhoon Kinta. Ginpahayag yan ni NDRRMC spokesperson Mark Timbal nga nagapatigayan na sila sang search and rescue operation sa mga missing nga individual kag naka-record sila sang 9,235 ka matawo nga napektuhan sang bagyo kag ginakinahanglan nga evacuate sa ilang mga pulian. Sa resambit nga kadamuon 5,704 ang yara sa mga evacuation centers sa Calabarzon, Mimaropa, Region 5 kag Cordillera. Samtang 3,504 naman ka mga tao ang nagtiner sa ila na lang nga mga himata. Samtang may angot sa gyapon sa Typhoon Kinta, naglugdang naman ni Action Rex ang isa ka yate nga may sakay nga 8 ka mga persona sa Bawan, Batangas, kadungan sang paglaslas sang Typhoon Kinta. Sa report sa Pamantalaan Nasyonal, ginpahayag ni Joselito Sino Cruz, nga manager sang Batangas Port, nga 7 ka mga tao ang na-rescue, samtang isa subong ang nagapabilin sa gyapon nga missing. Kag sunod sa port official, ang ngalan sini nga yate nga naglugdang amo ang Ocean Explorer 3. Sunod pa kaya Sino Cruz nga malain ang tiyempo sa mga lugar bangod sa Bagyo Kinta. Kag sang natabo ining pagka-alugdang nila Action Rex sining yate yara sa Tropical Cyclone Wind Signal number 3 ang Bawan, Batangas. Samtang sa iban nga balita nasyonal, ginpahayag ni Philippine Red Cross Chairman kag Senator Richard Gordon nga mahimo ma-bankrupt ang Philippine Red Cross kung mapaslawan ang Philippine Health Insurance Corporation o kon PhilHealth nga mabayaran ang ila sini nga utang. Suno kay Gordon, nagapangatubang sa karon sang problema pinansyal ang PRC bangod sa kapaslawan sang PhilHealth nga magbayad sang 930 milyones pesos nga utang. Kag suno kay Gordon, sa tion nga makabayad ng PhilHealth, ila na pagasundon ang kontrata nga sa tion nga magapatigan sang test, dapat matapos ang 3 ka adlaw bayaran na sang PhilHealth. Una na nga ginpauntat sang Red Cross ang pagbaton sang specimen testing nga chargeable naman sa PhilHealth. Kag sa bagin sang PhilHealth, nagpromisa man sila nga iga-settle nila subong nga semana ang ilabalayran agod maka-resume na sang testing ang Philippine Red Cross. Samtang update sa COVID-19, sa karon ang world cases yara na sa 43,343,796. Ang nagkalamatay naman 1,159,082 kag ang naka-recover 31,900,845. Sa Pilipinas naman, pinaka-latest nga data, ang cases naton diri yara na sa 370,028. Ang nagkalamatay 6,977 kag ang naka-recover 328,036. Sa probinsya sa Negros Occidental, nagpagwa ang province ng update as of subong adlaw, October 26, 2020. Ang cases sa Negros, 4,451 cases. Pero out of 4,451, 1,167 na lang ang active cases. 3,171 na ang naka-recover, kaga 113 ang mga nagkalamatay. Sa Bacolod naman, pinaka-latest nga update as of yesterday niya, ang cases may naduga nga 21 nga nagdala sa kabilugan niya 4,728. Ang recoveries naman 4,244, may 112 nga bag-o nga naka-recover kag may isang andugang napatay nga nagdala sa kabilugan nga 120. Ang Western Visayas may 166 ka mabag-o nga kaso nga nagdala sa kabilugan niya 15,760 kag out of 15,760, 3,095 na lang ang aktibo nga kaso. May 180 naman ka mga recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 12,296 kag may 6 nga nagkalamatay nga na-record kahapon nga nagdala sa kabilugan nga 369 death toll sa Western Visayas. Balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB. Action Dorel Cabato na sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Thank you. Salamat gid Aksyon Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sang Aksyon Radyo Bacolod. Isa pagid galisang may gintasan man sang tubig binalbagan ang Moises Padilla, Barangay 1 Blamo sa Moises Padilla, daw more or less mga 43 or 46 ka mga pamilya ang ginpatineranay sa rescue center sang among banwa. Ato na ibaloon karon kay Aksyon Marlon Hinubia ang mga detalye sang kung may available data ng aton disaster risk reduction and management office sa probinsya, no? Sige, daligid lang kay yari ng resulta sang unang draw sang small town lottery. Mahatag tanay first draw sang STL sa sining nga oras. Yari ang resulta sang small town lottery draw. Resulta sa unang draw sang small town lottery o kon STL 36 and 17 liwat 36 kag 17. Yari ang resulta sang small town lottery draw. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Kadtuanta ang balita na gikan sa aton sining nga mga action reporters. Unahon ta na yung balita gikan sa kay Aksyon Alvin Graba sa patrol. Ini may kang tanan sa K9 units iga-dispatch ang Philippine Drug Enforcement Agency sa mga puerto kag terminals bilang preparasyon sa Fiesta Minatay, no? Kag regular nga mga pasahero wala pagin panugutan sang Philippine Coast Guard nga makabiyahe gikan sa Cebu to Negros vice versa. Way pa man igurugin panugutan do October 31 pa man sila nagtimbre nga makapalayag na ang mga sakayan pandagat, no? Ibalaon tang report ni Aksyon Alvin Graba sa patrol. Aksyon Alvin. Aksyon Rex, sa pagka-umpisa na, it's either today or tomorrow, sa PDEA Negros Occidental Provincial Office, upod ang Maritime Police kag Philippine Coast Guard para magpatigayon sa random paneling kag K9 inspection sa mga pantalan na lagip na diri ang mga bus terminals in relation sa preparasyon man sa PDEA sa nagahilapit na nga Pista Minatay. Kag dala na diri aksyon na Rex ang pag-checkar sa mga pasahero nga magatabok abi going Iloilo, vice versa kagang iban pa sa diin sunod diri kay PDEA Negros Occidental Head nga si Nicolas Gomez. Sa karon gina-energize gina-condition pa action Rex sa PDEA ang ila sini nga narcotic detection dogs o kon mga K9 dogs abi sa buligman of course ang K9 units sa kun magpatigayon tigayon nga mahimo ang ining inspection sa mga packages kag mga bagahe sang mga pasahero nga magasakay abi sa barko o kung sa roron kag kalakip na diri ang pagsakay man sa mga bus action na Rex. Tuyo man diri ni Gomez o upod man ang pila ka mga opisyal kag ahensya sang gobyerno nga masupres o kung matap na ang posible nga movement o kung makontrolar ang ining movement sang illegal nga droga diri sa Bacolod kag sa probinsya, especially sa pagsugalaw sining Pista Minatay. Ari aksyon na Rex ang pahayag ni Nicolas Gomez. Sa atong K9 unit nga dapat i-intensify nila ang atong K9 paneling sa mga ports of terminals para at least kung mudagan ang pasahero. Atong present ba at least man lang kapugong-pugong tanong kung namin mga dautang plano itong mga ibang mga illegalista at least man lang makita nila na aramis ang presensya sa atong K9 unit sa mga pier kag sa atong mga terminals. Saan mo umpisahan, sir? Probably kung hindi subong mag-start basi buwas kay gin-refresh pa to ni K9 sir.
unsay pinaka main purpose nato ani sir? Atong ginakuha sir no kay para at least malang mapungga naton sir no kung ara gyud may mga plano sir. Bagan deterrent measures naton kung halimbawa may ara magig plano na may kasunod sa aton sa probinsya sa mga illegal na droga. At least makita nila na ara ton presensya kag amo gani pwede naton mapunggan kung ara man gid pwede base matambahan sa aton K9 kag simutan na kag aton ma-intercept. Siya na Rex ang kabahin gid lamang sa nga pahayag ni Nicolas Gomez. Sa dugang paginaton nga balita, kung sa maabot nga October 31 diri sa siyudad sa Bacolod kaga Iloilo vice versa, mahimo na makatabok ang mga regular nga mga pasahero ages 16 years old tub 64 years old sa Negros Occidental ilabi na sa Escalante kag San Carlos Port. Wala gyapon ginapahanugutan nga magbiyahe ang mga regular nga mga passengers. Suno kay Benjamin o kung suno kay Commander Johnson Benjamin, ang tagpamuno mismo sa Philippine Coast Guard sa probinsya, only LSIs, APOR, ROF, empleyado sa gobyerno, kag iban pa nga mga delivery drivers ang delivery sa mga basic goods. Amo lang sa gihapon ang ginapahanugutan nga magbiyahe halin Toledo going sa San Carlos. Sano na? Subong aksyon na Rex kay wala pa sila nakabaton man sang dugang pagid nga Di paano yakon sa 31? 31 ang ginapahanugutan pagid lamang diri sa Bacolod pa lang going Iloilo. Oo. So wala pa komunikasyon gikan sa counterpart nila to sa Cebu? Yes, aksyon na Rex, correct, sakto na. Ang manangambal niya kay wala pa nakabaton sa mga information o sa ila sini nga counterparts. Plus ang gobernador man naton diri action Rex say Governor Lacson suno kay Benjamin nga wala pa man nagapahanugot sa mga regular nga mga pasahero nga magakarina diri sa Negros, only LSI, APOR, ang ROF kag mga delivery man sa mga basic goods, government employees. Mulang ang sa karon ang ginapahanugutan pa aksyon na Rex. Kunti na diri sa aton sa 31 na iga implementar na ang ID kay way naman iban nga mga requirements kundi ID kag ang QR mo QR code. Ginpamangkot man siya tino matabo sa probinsya kinanglan pa ning mga QR code. Sunod diri kay Benjamin nga posible ipatuman man ang ining nga QR code depende sa approval sang tagsa ka mga syudad, especially Escalante, kag ang San Carlos, kag subong man sa nga probinsya sunod siya nga sa maayo man ini kay para mas mahapos ang ginatawag contact tracing. Ari ang pahayag ni Johnson Benjamin. Wala pa dada sang free travel like ining matabo sa aton between Iloilo and Bacolod. So meaning ang mga LSIs, they have to properly coordinate sa mga LGUs for sa province with regards to their travel. So sino ang pwede makabiyahe Cebu, Negros, vice versa? Pwede lang, of course, ang LSIs nato na ROF with complete travel documents. And number 2, ang aton yung mga frontliners, no? Aton yung mga security forces, and of course, ang aton mga government employees, and essential goods and cargos. Considering sir, like Bacolod, Iloilo travel, sa mga fast craft, possibly i-present nila ang mga QR code, the same na matabo from Cebu to Negros, vice versa. Last na mga meeting with the PIMT sa province, no? They are developing also a system like the QR code. For sure, that will be implemented siguro for the province upon the approval of the governor. Pero sa subong, wala pa sang muna ginapatuman, unlike sa Bacolod, which is already a city ordinance. So we will wait for the final approval of the governor if they will use also like tracking system or contact tracing system up. So na Rex ang pahayag ni Johnson Benjamin. Balita sa patrol, ang kaaksyon nyo. So, meaning mahulat-hulat gid sang advisory, although nga diri sa aton sa Negros Island to Iloilo provinces kag iban pang mga lugar, may go signal na iya ang Philippine Coast Guard nga magbukas na ang tatlo ka mga fast craft naton diri by October 31. Yes, sir. Pero ang Cebu to
ang Northern Negros, Escalante Port kag sa San Carlos to Cebu area, wala pa yasang go signal. Pas ang go signal action na Rex. Ginaulat pa ang go signal sa gobernador. Kung bala, if okay na sa gobernador nga pwede na makabiyahe at pwede na gid action Rex only ang intensify lang nila o kung gina-insister gid ni Johnson Benjamin ang mga frontliners or kagaiban pa empleyado sa gobyerno amo lang ang ginaalaw pa sa karon nga magbiyahe action na Rex. At base pa lamang antes mag-31 may desisyon naman no ang gobernador nga pwede na makabiyahe ang mga kauturan ta nga dito sa Cebu nga sa piyak sining ordinaryo nga mga pasahero pwede na sila makapauli abi diri sa Negros kundi mas mayad. Oo, bigit pa paano makaupod pa ang ila sining pamilya action na Rex. Tibas hindi man naguro magdugay kag ang Cebu to daw na una-una pagani sa aton deklarar yang daw nubo tong ang kwanila mo ang declaration bla. Yes, action na Rex. Or pareho lang sa aton din naka MGCQ or anong status ang Cebuao? Do MGCQ naman sila action na Rex, no? Oo, sa aton diriya MGCQ naman ta. Galing kay in terms sa mga pasahero, amo lang ang isa sa medyo dako nga pamangkot bay kabay pa no action na Rex. Ang Philippine Coast Guard actually paninguha man na kung paano na. Kay bisan gani si Benjamin Gambal man siya nga naluoy man gani siya sa iba natin nga mga kauturan nga hindi man LSI, hindi man APOR, kundi regular lang gid nga pasahero kuntani nga magatabok pakadto sa aton nga hindi pagidya makasakay tugtog karon aksyon na Rex. So kumuling balita sa patrol ang kaaksyon nyo. Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Alvin Graba. Balita sa patrol. Ro bantayan tani kay importante maniho pero diri sa aton niya sigurado na by October 31 malarga na ang mga fast craft naton kag ang roll on roll off mag-cater na sang pasahero from Iloilo to Bacolod, Bacolod to Iloilo mga kaaksyon. Pero sa health protocols naman nga procedures dapat tumanon tagid ni kunan nano ang ginkasugtan nga mga health protocols kag kung pila lang ang makarga to 50% plus ang pasahero amo lang magkasakay sa barko amo nang himuon ta no? O sige isiling sang iban kung may maruro na lang ko. Pero kung Iloilo proper ka lang kag Bacolod proper kaway kag choice kundi masakay ka sa fast craft. Pero do may ruro man dagani nga nagabiyahe no pero do banago yang dungkas ni didto sa Iloilo sa area sang Mulilo ni nagadungka sa Lapas nagadungka ini mga kaaksyon. Ayo sige. Ito ang balita ni Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Ini may kang tanan sa palayag ni Councilor Cindy Rojas ginalantaw nga matrasar gamay ho ang pagpasar sang 2.6 billion pesos nga 2021 budget sang syudad sang Bacolod. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale. Action Rex, wala pa sang patod nga petsa kung saan magapatigayan ang pamitiba ni Councilor Cindy Rojas sang asod or series of budget deliberations. Ang sining gin-propose ni Mayor Bing Ladi ang 2.6 billion budget sang syudad para sa 2021. Nag-explain din sa ato ni Councilor Cindy Rojas nga pisar nga si Mayor Bing nagsabit na sa mga documents sa talatapan ni Vice Mayor Elcid Familiaran. Sa maabot pa lamang Merkules nga adlaw Action Eric subong simana October 28. Dira pa lang ipastulod no ang mga dokumento gikan sa City Mayor's Office. Ini siyang pagabatunon or i-accept no sang komitiba ni Councilor Rojas bilang chair sang Committee on Finance and Appropriation Action Rex. Sulo kay Rojas matapos nga mapasulod sa SPT ini siyang magpatawag sang budget hearing ang mangin set up sa Action Rex physically or kinahanglan mag-attend gid no ining mga department heads dito sa may session hall
sang sangguniang panglungsod kag kada talatapan nga mayara sang proposed budget para depensahan ang ila sining mga funds for 2021. Ginalantaw diri sang konsehal nga posible action Rex nga matrasar sang gamay ining pagpasar sang pondo bangod sunod siya tisa ko halos tanan ang mga officers sa NGC sa kampanya kontra COVID-19 kag ginaproseso man sa karon ang pag-release ng hazard pay kag special risk allowance sa mga frontliners action Rex. Ang pasiguro din ni Councilor Rojas ang proposed budget nga antes nga mag-end ang year 2020 sigurado sunod siya nga ini ang mapruwahan aksyon na Rex no. Si Rojas siya may ni ang nag-survey nga chairman sang mga returning no ang mga non-OFW residents diri sa mga syudad sa Bacolod or para sa mga returning residents kag locally stranded individual. Aring palihaga ni Councilor Cindy Rojas. Wala pa man napasulod sa session. Okay. So, ano na galing step, Councilor? Pasulod anay and then accept for committee hearings, department hearings. So, this coming Wednesday, Ayhan, masulod na siya? Yes, hopefully, masulod na. Oo. And then, usually, galing, how long na siyang duration ka hearing? Siguro, depende kung ano kadasig ang aton nga pag-hearing, kung wala problema, budget, Oo. proposed budget, siguro, by end of November, siguro, pasulod na ni siya. But the hearing will be conducted physically or face-to-face? I think physically, siguro, mapatawagin ko hearing sa SP. Okay, I see. But, di ba last year, do katemprano to nakapasya councilor ng budget naton? Yeah, temprano, patato last year. So, buong siguro matrasar dyo tayo kido sa ako pagintanan. Sa COVID? COVID plus, I think manog I think nag-process pagit nga daan subong sa mga hazard pays and whatever, no? So, Nagsamoy ng palayag ni Councilor Cindy Rojas bilang chair sa Committee on Finance and Appropriations. Di ba si madugay-dugayan ng budget, ha? Depende action Rex. Pero hindi na ni malabutan 2021, di ba? Correct. Amo na siya kung malabutan pa rin 2021, why na ni? Ang mahimo sini i-adapt nga budget ang last year, 2020. Kaya galing action Rex siya subong mo 3 billion i-compare sa 2.6. Pero mo ang balik ang Sir Cindy Ilang Rojas. taas sini sang budget sa 2020 kag 2021 pila ning nagnubo. Nagnubo Nagtubo siya sa 400 million pesos action Rex. So, hindi siya pwedeng ma-reenacted budget, hindi siya mapasara. Pero man balik ang Sir Cindy ay tingo sining nga sigurado mapasar man nagyapon kay isa man lang ka sinyas na damo. Kahit gusto na siya, kung wala man ang problema, ma-proposal since na-fix naman naman sa City Mayor's Office. Diretso naman ang action Rex ining series of budget deliberation. Nga sang una, nagalawig 4 days kay damo mga officers ang nag-defend man sila si tagsa-tagsa ka mga budget. Galing iti nagdulungan isang kadamo sang alatipanon pa sang syudad mo. Kay magluwas sa Committee on Finance, dako ini nga chairmanship nga gidawatan sang konsehala, di siya man nag-asikaso kay mga staff sining mga travel documents sa mga locally stranded individual. Luway na iatag sa iba na daang sa locally stranded na danay kay? Depende action Rex. Kay so far ang mga staff ni Councilor Cindy kaya pa man? Hardworking man. Kaya pa man action Rex sa kadamo sa mga LSI nga luyag na gid nga makapauli diri sa may syudad kag diri mag-celebrate sa ilang Pasko. Update ang balita gikan sa Bacolod City Hall ang action niyo. Action Dale Salazar. Una sa balita na sa action sa Bacolod Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ayos, dagang salamat aksyon na Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:26 ang aton oras, 12:26 na mga kaaksyon. Standby anay sa report ni Aksyon Marlon Hinubi, Aksyon Art Tayhupon. Daligid lang ha, kay hatag tanay isa lang ka commercials.
Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Kadtuantang balita gikan sa Kapitolyo Provincial dugang okon 55 ka pamilya sa Banwasang Hinubaan gine-evacuate bangod sang tubig baha, no? 55 ka mga pamilya sa Banwasang Moises Padilla according kay Mayor Ila Garcia daw pila to 46 kun 43, no? Ka pamilya sa Moises Padilla ang gine-evacuate man bangod man sang pagtaas man sang tubig. Grabe man yung tubig, no? Tubig baha, puwerte mga kaksyon. Pilagid ka mga lugar dre, Moises Padilla, Binalbagan, Kabangkalan, Kawayan, Sipalay, Hinubaan. So far daw mo pa lang ning mga lugar but depende ni sa report sa mga municipal disaster nga iga-forward diri sa probinsya. Plus maki-update kita sining isa ka tuig kag 3 ka bulan nga bata na sapuan patay matapos nga manumo sa sapa sa ginparaan Moises Padilla. Yari ang kauda sa report ni Akson Marlon Hinovi. Akson Mar. Akson Orex, ang report so far nga nakasulod rin sa may talatapan ni Provincial Disaster Management Program of Division Head Zipa J. Harkelian. As of 10 a.m. subong October 26, report pa lang inigikan sa Banwasang Hinubaan, sudad sang Talisay, kag Banwasang La Castellana. May Talisay kag La Castellana pagle? Correct, Akson Rex Palentali sa Kala Castellana, report na ni Angot sa pagbaha sa mga low-lying barangays. Iban nga Banwa kag syudad, pareho sang Isabela, Sipalay, Moises Padilla pa? Moises Padilla, way pa so far Akson Rex nakasulod sa talatapan ni Kailian. Amo pa lamang nagin-mention naton, nagin-submit yaban subong aga. Kaya Governor Bong Lacson na hunta sa bahin sang Banwa sa Hinubaan kay sa Hinubaan kaya sang 55 git ka mga pamilya damo ba ang evacuate sa 3 ka mga barangay. Una sa barangay 1 poblasyon 15 ka pamilya in-evacuate sa barangay Covered Court. Barangay Bolwangan, may 5 ka pamilya ara sa Barangay Hall Subong. Barangay Talakagay, 30 ka pamilya ara sa Barangay Covered Court. So, abara 55 ka pamilya. Individual sa paghabalan, wala pa pala Akson Rex. Ang ibang nga lugar nga apektado man sang baha sa Hinubaan, magluwas abi sa poblasyon Bolwangan kag Talakagay. Ginbaha man ang barangay San Rafael. 1 p.m. October 25 sa lingon kahapon sa hapon, 2 ka oras ang pagbukpo sang ulan sa sining barangay San Rafael, Bulwangan, Talakagay kag barangay 1 poblasyon. Ang sabahin naman sang Banwa sa La Castellana, may arasang pagbaha man sa mga low-lying barangay. So galing way pasang record ko ano nga barangay. May report man nga nagkalahalitan nga mga pananom kag crops sa Banwa sa La Castellana. Sunod sang Talisay, October 24, 12:10 a.m. kagahon diri. Nagpundak man ang ulan. Low-lying barangays man ang apektado. Pero pagkahapon sa October 24, tasig man nga nag-subside ang tubig nga baha. So man ang ginulatan nato ng Surex ang nagsulod diri sa aton, barangay may tubig sa Isabela sa may sitio nuning may gintang evacuate man sa pamilya. Kag ang overflow nga hamtang sa boundary sang barangay Amin kag barangay Camp Clark, porte man tong pagdabagasbos sang tubig. Nagirapatihan ang Sunrex dalo to halin sa bundak nga ulan. Mga 3 oras siguro to daw nag-subside man to ang tubig na? Kag Sunrex kay information nga nabaton ta Southern Negros, indigid man ya tudo ang pagbundak sang ulan mo galing gidugangan sang grabing ulan sa kabukiran nga ang tubig nag-usoy sa
kasubaan kag sapa dulhog sa baybay. Amo na sitwasyon sa bahin sang Banwasang Moises Padilla ho. Banwasang Moises Padilla na interview ta sa mga hapon ilang sa nga pamuno sang Disaster Risk Reduction Management Office. Amo ning subo-subo gawa sa Moises Padilla kay may isa ka pito ka bulan, isa ka tuig kag 3 ka bulan nga batang na binawian niya sa kabuhi Action Marho. In Action Rex. Daw mo lang ni no, Moises Padilla lang ning daw may ara ginbawian sa kabuhi. Correct, wala sang may ara sang casualty. Alas 8 kahapon sang aga Action Rex. Ining mag-utod ni isa ka tuig kag 3 ka bulan nga babayi. Pwede ning iya sining 8 ka tuig nga magulang. Sama-sama ginabilin lang ni sila sang ila sining ginagkarang sila sining nga balay kaya ila sining nga ilo ko gamay Action Rex naga-operaman kon adlaw mo. Ginabilin sila kay may dinasaligan man kay may mga katupad man sila katayaan Action Rex. Kung natabo kahapon, may arasan may kinlaktan ning magulang nga wala ka tuig la pagin kuha lang sa unhan. Sunabilin is balay ang isa ka tuig kag 3 bulan. Pagbalik niya, waya na makitang manghod ya. Pati ang magulang nga base gin dalalang balag kag ara lang sa balay sa ila sa katiyaan. Gin katuan balay sa mga tiya niya. Ang sa tiya way madisamon yang bata. Paulihi, mga alas 8:45 kontak na kahapon sa aga, din pabalo na rin report ka na paano sila sang bulig. Sa official sang barangay, kag sa atalatapan man sa nga DRRMO, agad ito nga pagitaon ang bata. So, din patigayon ang operation. Ay manugan na kasunrek sa buong nga balita, kaya mga alas 10 kahapon sa aga, kita ni ang lawas ang bata ni, nga na sangkit lang sa mga siit-siit lang sang kawayan. Sa pa, bang balay nilang sinikilin sa pa, malango. Kuman balang kapatid kani isang lawas ang bata ang ganakitaan ni, mga 50 metros marangali sila sa nga pulian. So, ginapatihan nga naanod sang baha, kagway sa galion matalopangdan. Nag-abori, lumos ang ginapatihan ginturaan sa kamatayon sang bata. Yari si DRRMO Head Moises Padilla, Reynald Horique. Wala na ang 1 year old and 3 months. So yung pinsar niya nga nakagangindala o nakaupod sa iya nga tiya. So mga pila na mga after siguro mga 1 hour pinangita nilang bata or mga munabi, wala na nila nakita. So wala man to sa iya katiyaan. So nagsuspect sila nga posible basi pakrik kag naanod. So ginpapangita dayon na ngayo bulig sa barangay na nawag man di sa amon. So ginbuligan pangita kag nakita sa sang mga tanod sa barangay gintanaan na lumos na gid siya mga pilar ka meters ang antad sa niya recovery alin sa balay. Okay, doon nakasangat sa may siit blas ang kawayan. Ang mga pangigaro ng sangaton nga mga sapa dire, may pangamalay pero may mga kawayan or tiya mo na iba na binagkakalaanod man. Dito sa nakasangat sa may nasangat sa siit. So dito sa nakita. Sangaton nga tanod. Ngalan siring bata Action Rexy Princess Joy Iostanio. Princess Joy Iostanio ang ila sa nga lugar Barrio Daan, Barangay Quintanaan, Banwasang Moises Padilla. Aron sa Action Reports after edition, kinapaabot na iban sa mga reports pagid. Ikan sa mga panawag kag surad sang Negros Occidental, angon sa nagluntad, nga baha kag lain nga tiyempo kahapon, tup-tup kainasang kagahon. Report kikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-Action yung Action Marlon Kedoboya. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Gidaksyon Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Ang iban sa nga mga progress report bantayan lang sa Facebook page sang Action Radio Bacolod kag sa aton sining nga iban nga public affairs program, no? Kadtuan tanay si Action Art ay hupon sa special assignments commercial trips sa mga fast craft Bacolod Iloilo mag-aumpisa na sa palabuton nga Oktubre 31. Yari ang countdown sa report ni Action Art ay hupon. Action Art.
commit na action Rex sa Marina ang mga operators ang fast craft sa rin mag-umpisa ang ila sining pagbiyahe sa parabutan Oktubre 31 ini amo ang Bacolod Iloilo vice versa nga mga ruta. Now, sunod diri kay Vero kung Engineer Jose Vivencio Vero, ang Regional Director sa Marina ang matabo ng commitment diri sa UISAM kag OceanJet tag isa lang ka trip anay o kung isa ka unit ang magabiyahe vice versa. Bangod man sa ilang experience last time na portigid ka jutay sa mga nagabiyahe nga pasayro agud marikawan man ang kapierdihan. Now, ang sabay sa Supercat amuning rolo nga ginamulo mo kaina nga sa Banago to Iloilo ang iya sininga dungka magabiyahe sila on November 1 amo lang ila sininga commitment. So sunod diri sa kay Vero depende na ila sa pag-determine kag sa influx sa mga pasahero kay kung in kaso kakinahanglanon magdugang sa unit komitido man ang mga operators ng fast craft lagi layon mag-provide para na wala sang ma-stranded na mga pasahero base ini sa ilagi na patigayon na meeting nagigan nga weekend para man sa pag-finalize sa sining biyahe. Yari ang tagpamuno sa Marina sa Regional Office 6. They will operate ang WISAM at saka OceanJet sa October 31. Tapos yung Supercat, November 1 naman sila mag-start. Initially, muna sila, one round trip each. Kasi baka mapatulad nung una, two round trip sila, nalugi sila kasi kukunti ang pasero. But if they will see na kailangan dagdag ng trip, they will dagdag amend it again. Amalang sa next ang confirmation sa taga-pamuno sa Marina diri sa Regional Office 6. Balita gikan sa Marina. Ang kaaksyon nyo aksyon at hipon una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon R. Tayhopon. Balita gikan sa Special Assignments. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Mayo lang nga pagpamatid ra kay Sir Gary Amerela ho kay Ma'am Amerela no dra sa area sang Morsiag sigabong dra kunong Aksyon Radio sa San Miguel, Morsia no. Ayos. Sige daligid lang ha kay makwantanay mahatagtanay pila ka mga importante gid nga hilikoton sa sining nga oras. Standby na aksyon na Brian Morden, aksyon Eric Magbanwa kag sa aton sining nga mga out of town reporters. May tisi anay ho. May Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radio.
sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon, madayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sagsang ang mga kalintangan. Responsable at ang balita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Ayos, sige check tanay sa mga kaaksyon tadrio. May lang pag-monitor kay Rofi Libran dra sa Bago City, no? Nga nag-monitor sa sining mga inoras. Kay Jo Marie Formentera kag Jenny Perez dra sa Binalbagan, kay Casilin Hermino o Casilin Himino, nagsobra man niya Arno. Casilin Himino. May lang pag-monitor sa kay Nanay Jo Taya, kag kay Tay Jo diri sa Alig Morsia. May lang pag-monitor Casilin Himino kag sa Bugos nga pamilya. Kay Yorb Quiniol, may lang pag-pamati Yorb. Kay Corazon Villasis Gayo, thank you gid. Kay Joe Makilan, salamat gid Joe, no? Kay Jose Makilan, no? Kay Bobby Munoz, baskog hangin kag ulan di talisay. Gali ka, Bob. Sige, thank you so much, good Bobby Munoz. And sa kay Apo lang, may lang pagpamati. Rejantan Villalon, may lang pag-monitor. Salamat, gid. Thank you, gid. Toto Rejantan Villalon. No? Ari sa kay na nagsaka di siya. No? Jocelyn Libon Dispoho, may lang pag-monitor. Kay Madam Elizabeth Malaka Gamala, ga-monitor sa Silingaod to. Kay dali lang. Kay Alunan Suset, may lang pag-monitor Alunan Suset. Thank you so much, gid, no? Salamat, gid. Dali gid lang. Kay may isa pagid ka warat gid ni sayod si Sasin Comar ni nanuning natabo siya ning nagpadala inpang ipang butangan niya mensahe yang mga nagapadala diri sa aton sining mensahe, no? Kay Sasin Comar. Kung nag-monitor ka sa Sincomar, pag matamat na da, kwan, ay do, hindi mo minsindihan ng mga tao. Hazel Alvarez, may lang pag-monitor batchmate. Raquelina Lumawag, may lang pag-pamati listening from Hong Kong. No? Kay Rosemary Cruz, listening here in Siquijor. Kamusta lang Siquijor? Subong Madam Rosemary Cruz, Oaks lang, dira sa Siquijor. No? Kabay pa nga Oaks lang, no? Dira sa Siquijor. Ayos, kay Lito Secondes, may lang pagpamati Lito sa Riyadh, Saudi Arabia. Kay Roth Kosawa, dira sa Tokyo, Japan. And Jocelyn Acivita Olak, may lang pagpamati. Chris Vilma Treyes sa East Homes 3, Barangay Estefania. Melchor Baroka sa Ginubaan, may lang pagpamati. Kag kay Idi Laos dira sa Kingtown,
Victoria, salamat gid, no? Kag kay Nanay Isabel dira. Kay Joanna Jawi Perez, may lang nga pag-monitor, may biyahe subong ang Ruro. Mayara, pero more on LSI sila, kag mga kinanglano na to. Okay, wala pagid go signal sa Pizza 31 pa, no? Ayos, sige, dagang salamat kita. Sa iban pa naton nga mga tagpalamati, karon lang dugay-dugay ang iban, mahinang kalaban, daligid lang ha, kay matag tapila ka mga commercials. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag-adlaw nga pagpangabuhi.
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na ngay Sagsay ang mga kailangan Responsable at pagbalita Pagdali na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga mag-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, aksyon balita banat bulig. Maayong hapon naman sa ating mga palanggagamangitan palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa aksyon firing line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o Kagkaroon, balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kinikilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na! Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time las 12:56. Kadtuan tanang balita ni Aksyon Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ini may kang tanan sa palayag ni Colonel Palge. Nagatag direktiba sa Escalante PNP nga tutukan ang investigasyon sa pagpamatay sa ilang nasakopa, no? Mga police station sa probinsya ginapalerto man batok sa pagpangatake nga katulad siniho. Yari ang kauna sa report ni Aksyon Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Aksyon Bri. Aksyon Rex naghatag man sang lupangod sa kay Police Colonel Romy Palge. Ining nagluntad iya nga pagpamatay dira sa syudad sang Escalante sa sininga bulan sang Oktubre nga 3 gid ang nagkalatumba kag ang manner daw amo-amo lang ang pagpamatay. Aksyon Rex. Sunod diri sa kay Negros Occidental Police Provincial Office o konok po spokesperson nga mo si Police Major Edison Garcia.
kaligad o kon kada semana nagpatagayon sila sang conference, virtual conference. Kag isa ini sa naistoryahan nga dapat pamakuron pagid kag tutukan gid sa mayo ang investigasyon sa Escalante PNP sining pagpamatay sang nasambit nga mga persona. Dugang ta diri ni Garcia Action Rex nga ginpalayagman ni Palge nga hibaluon gid ang pila ka mga motibo, ang gulo kag nagsin-o ginibala ang mga suspetsado kag ano ang mga sala sining mga persona nga nagkalamatay. Palayag padugang diri nga kinahanglan na hindi lang mag-tiner sa isa gid ka ginatawag nila nga angle abi kundi tanan kuan gid sa nagakaigo nga impormasyon. Ilabi na gid sa mga nagalagaw karon nga information nga posible base grupo sa New People's Army ang ini nagapanumba Action Rex. Madumduman nga sa nagligad nga October 10 una nga ginpatay diri ang driver sa PNP patrol sa Escalante nga si RJ Bautista. Patay ini siya sa pila ka mga persona dito magnubo sa pulo. Pagkatapos ang dason naging patay diri amo naman si Jolito Limbaga October 20 ini siya enforcer no sang syudad kag ang ikatatlo diri ining former kagawad sa nagligad lamang October 20 nagligad nga adlaw nga si Ernesto Valiente Action Rexa. Kon imo pagasumayon ining tatlo may ara sang mga ngalan sa ilang syudad ang duha diri job order kag ang isa diri anay nga kagawad sa isa ka barangay sa nasambit nga lugar. Yari si Garcia Angots ni. So, kami lang ang confidential na rin ako. So, with the problems from our incident behind the past weeks. Binigay kasi natin yan sa enhanced managing police operation. Para matagdagan ng naawit kailangan ng police facility. At alam natin ang anti-police ay nakapapahalo sa incidente. So, walang was ay iniimbestigahan ng ating kapulisan. Sir, meron na bang nakitang anggulo rito, sir, initially, sa tatlong tahayan ito, sir? Gusto ka na yung sa taking sa mga meron tayo yung pag-operation. So, i-discuss natin yan. At for sure, siguro may nakihanag ng motive Action Brian, kay na na. Action Rex, amo na ang palayag ni Garcia kag amo na ginapalerto man tarang nga mga police stations kay basibla taktika no ining pagpanumba kag basibla kadlaw ang sudlon amo na ang mga police stations man Action Rex isa sa kinalantaw nila diri ining posible akig ng NPA kay kadamo na sang nagsululongka nga ila sini nga miyembro Action Rex. Balita sa Nokpo. Action Brian, more than nag-report una sa balita ng Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Isunod tagilayon ang balita ni Action Eric Magbanwa. Snatcher nga nagapangagaw sang cellphone kadagabiho sa sulod sang PUJ. Nakilala na. Cellphone na-recover kawatan ay pa makapauli sa iyang puluyani. Yari ang kaundan sa report ni Action Eric Magbarwa. Sabi si Pio. Action Eric. Oh, yes, Action Rex Kantong. Good afternoon. Ayo di Purma.
Nalipat ka ba? Lantaw ko rin. Ganyan ako lantaw. Kaya ko ba si good noon pa o good morning. Kaya gali kay good noon na tagali, no? Good noon ah. Good noon. Oh, good afternoon na gani. Oh, good afternoon Kay na. una na gali ah. Baskugulan galito sa La Castellana. Uy, ito gati. Tamo na Ni da. Kap Jofred, ni Damo. Kagawad Jofred. Tamo na da. Suba sa kasi anak sa Rex. May hangin pa. Action Rex. Oh, grabe no. Sige, pagro halong-halong lang kamudra. Pagro aligmat lang, especially sa... Si Kapchada sa Barangay Robles, ulo ligmat lang da. Oo. Kagawad, Jofre sa banda, ulo ligmat ka na, no? Gani. Pag padayuna, no? Padayunon ang... Ang papadala. Ayo di purma. Kay Rain or Shine na yamong umulat umaraw na ya steady niya si Kagawad Jofre, no? What? Gani man. Oo, tiya lang along na sa kasi nakikadamo sa suba na Rex mo. Gani man. Na do makabinat tong kataas man kung magbaha sa bukid, no? Kag ining bagyo kinta ni daw o salakyan black nga may kambyada nga kinta. Oo, doon sa kinta lo gani. Kwarta eh. Ayo di purma. Siling ko daw. Doon sa kwarta is ate releasing eh. Ayo di purma. Ano man? Marcha. Tuod no? Kwarta marcha. Yes, actually. Sa nang tirada da. No, so Kagawad Jofre. Kwarta marcha. Kwarta marcha. Ayo di purma. Ayo, gid. Doon sa lakyan ba po namin sumusan simpo kay pabulubog na wa. Oo, no? Drink sa aton daw ay nagigman pagulan ah. Oh, pasalamat ali bisan ko na lang siya pero hindi pala sige-sige. So, hindi baskog. Hindi baskog. Pag hindi ko nagbaskog man sa kay nasang gagahon pero hindi man tama gid. Gani kita kagap sa namat ati wala gid bala totally nagbaha ang bakulod playa. Dapat dito sa ako tiga baha normal man ang Rex mo. Basta magulan niya tututo sige-sige ka baha ba na sa ako. Ready naman na to yung speedboat mo wala yan. problema kasi Sergio Marie Vargas ara na da alert. Ayo di purma. Bayin lang ng mga baha-baha na. Baha na kayo, wala man nada baha ko wala ulan. Gani, uy. Normal eh. Normal na iya para sa ako, normal na yung baha na sa ako nugsaran niya. Way ga ulan, way manabaha. Oh, gusto, correct. Ayo di purma. Go lagi sa gusto. Hindi na magbaha ko wala ulan. That's why I loving so. Ayo di purma. Hindi mo. Ako kasalig mo lang ko bisa magbaha ko na yun si Sergio Marie Vargas. Ano si Sir Joms ah. Inala na si Jim Hop. Paano ko area ni Action Eric. Kagabaha na daan. Alert na si Sergio Marie. Kapalo ko pero panyaga na sa sumamuni oras. Tababalat tapos panyaga. Laban niyo. Basta tapos na guro ah. Relax na So, amo ni nga mamagugyo si Sergio Marie. Alert na Action Rex. Alert. Ito gina siya permiya. Alert na siya. Tanan all the time na eh. Tanan nga oras na. Bagyo ga monitor si Sergio Marie, no? Bot ko si Prenon, no? Ga monitor man eh. Ayo di purma. Prenon na dami kita magawas, no? Magawas ang? Ang iya puno eh. Ayo di purma. Kasi magkanto di bilang mga kasagapasayam lang sa Bacolod, budlay na. Amo na nga, along-along din pa rin uno na kasi yato ta, anong first name niya, tayo lipat ko Katas ah. Si Katas ah. Katas ng, kuha na, ng ilog. Ilog. Kawayan. Kawayan. Manuling. Ayo, si Migota, Mr. Manuel Kuda, sa Silay. Sa Silay. Si Joseph Chua. And Julie Chua and family, no? Si Engineer Arthur Normandy, ka monitor man sa ato Action Rex. Si Engineer Arthur Normandy. Sa di na saya? Sa Takuling area. Sa Takuling. Oo, ka matin sa aton. Nya, Action Rex, kahit bayro lang kung wala ka mag-COVID, mga ngapit ay Action Rex sa mabugnaw nga lugar. COVID yahaw? Ay, tibalo ko naman kasi medyo may edad na si Engineer mong. Hindi na sa hindi sa pwede kagwa. Oo, mga kaya anay sir ah. Engineer, kaya na engineer, sopta lang gid, no? Kapag wala na COVID, birahe. Ayo di purma. Suktang biray ah. Sukton kag birahon, no? Amo na lang tirada. Kasi si Engineer, medyo may edad na gid man. Gani man. Sir niya mati lang ko diya. Nya kata, siling ni Sergio Marie Vargas ah. Ate, okay sir. Sergio, mga konda ang problema ko na sa baha, basi masulusunan mo da. Ate, boss na yun ah. Ayo di purma. Si
Si Sir John na naman nasa ligay ko na mo. Oh, laban ni. Makahatag man siyang bulig sa barangay Panukoy. Tanan-tanan nga areas diri sa Bacolod siya man ang ginasaligay. Balukot hindi man napagbayaan ni Sergio Marie ang Panukoy because malapit para siya nga heart, no? Kay taga-dra siya. Hindi. Hindi na siya Singkang masaya. Okay. Oo, barangay Singkang. Sa proti concern sa sakon eh. Do tanan nga mga areas na diya. Oo, sa Bacolod siya. Kita mo magbaha-baha. Kaya salamat din sa report mo. Ayo di purma. Ito kinadalian mo, wow. Kaya yung oras ko daw, ginabitin lang. Kaya ang imong oras na ginakuha lang ginahunos nila, no? Nanoning snatcher ni? Yung snatcher ni, kinala siya. Pero, wala siya matakpan. Kaya ginpaluapin ni kagabi sa polis na basta kaya na siyang kagaho, station 2. Wala na tanak polis bala ito. Kaya nakapangdali na siyang cellphone ni Aksyon-Aksyon. Gin-snatcher niya, kaya ayaw man ni kutsilyo sa sulo sa sanakyan ni Pasayro, bla, na igo pa niya sa face, no? Sa guyam na programa, yung malang to. Ang biktima din si Charlene Jane Salgado, taga Bangga, Tutong Barangay Handumanan. Nagsakay nila sa may area sang sa may tubangan sa Pilisas Lacson sa Barangay 4. Nagsaara nakadaangli nagasakay ning suspect ni kag sang nakakuha sa oportunidad ginagaw ni golpe ang cellphone kag nagpadulong dira sa area sang Barangay 3. So identify siya si Rick Ferreira mo ning suspect na taga Purok ng Barangay 3. Pero hali kagabi kag kina sa kagaog gipamatay ni sang mga K9 ni Police Captain Leo Estupa pero wala gid makapauli ang ini nga suspechado. Pero ang good news na recover ang cellphone ni Miss Charlene Jane Salgado pagposigido gid siya nga mag-file kaso kontra kay Rick Ferreira. Yari si Captain na listo pa sa interview sa Aksyon Radio. Wala nga sakay niya kung kabit sa Salakyan Actionary. Nagsakay niya siya along 21 Street. Labis may focus. Kag sa may pilis siya na yun, dala sa balan, dampi. Amot nga ditutukan siya sa sulod mismo sa Salakyan. Kag nagpalagyo, going sa area sa Barangay 3. Kag amot na yung Actionary, based na sa aton nga pagpangangkot man sa mga informants man naton. At tigayon, na-identify naton na ang suspect. Tagtuan doon nato ng area niya o galing ang wide na sila nato ni maabdan sa mga dakpan actioneric identified isang biktima based man sa description actioneric. Ang ato nga victim willing siya mag-file sang kaso probably sining week mag-file nato ang case against nato na suspect ka dinacheck nato ni mga previous record man siya actioneric ginavalidate pa naman kung ano pag-iba niya na record. Mayara kita na reported ni siya na mga kaso based man sa pagpamangkot nato ng actioneric pero check pag mo kasi may mga iban pa sila mga kaso pag-apply sa natin yung suspect. Aksyon Rex si Police Captain Leo Estopa ang hepe sang Police Station number 2. Ang inyo ka-aksyon sa Bacolod PNP una sa balita una sa aksyon. Aksyon Eric Magbalwag report sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Sa mga kaaksyon ta, yari ng pinakabago kag pinaka-epektibong herbal supplement Evergreen Herbal. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan. Drama nga naghatag kabuhi sa istorya sa paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan. Serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon. Istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig. Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sampedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to laman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient Aksyon no Radyo Philippine Standard Time launa 12 nang aton oras kada siglang sang oras ta lambadahon taniho kay naka-standby si Aksyon Stephen Tresquito gikan sa San Carlos City
Ini may kang tanan sa 67 anyos lang at tigulang ho nga nasapuan nga patay na ini sa may bakawan dra sa among area. No? Yari ang kaunan sa report ni Action Stephen Presquito. Sa detalye, Action Stephen. Yes, Action Rex, isag ka 67 anyos nga lalaki nga tigulang ini. Ang nasapuan na lamang nga wala na ini siyang kabuhi o kung patay na ini dira sa may Santa Filomena, Barangay 1, San Carlos City, Negros Occidental. Kahapon ini nga adlaw nga sa diin sa isa ka bakawan nakitaan na lamang nga nakasubsob na ini ang among tigulang dira mismo sa nasambit naton nga lugar. Gani nakilala ining 67 anyos nga mo si Conrado S. Ramos, kag residente man sa nasambit naton nga lugar. Gani nga base sa investigasyon sa aton kapulisan nga wala man sang foul play nga natabo sa among tigulang. Gani nga gikumpirma man ini mismo sang iya nga sining anak nga si Jorem Ramos, 36 anyos ini, kag residente man na sa nasambit naton nga lugar. Nga sunod pa sa kay Jorem nga alas 7 sang kahapon sang aga naglakat na ining iya nga amay agud magpanguwa sang bakaw pangtak na mga launa sang hapon. Nakita na lamang ini nga nga sang isa ka nagapamasol man nga residente sang isda, no, kag nga sa diin nakita na lamang niya ini nga hapao na ini sa amo nga bakawan. Gani nagtawag ini siya sang mga katungod responde ang aton mga tanod. Gani nga sunod pa sa iya anak nga posible nga ini siya nakabatyag sang hapo kay tungod nagiginabatyag ini may masakit ining among tigulang kag wala na nagka-recover sa iya pagtumba dito nga sa dito natin sambit natin nga lugar. Wala na nagka-recover kag na patay ini ang among biktima. So gani nga wala man sang mga pagkwestiyon ang ining mga pamilya sa kamatayon sa among ilang tatay tungod nga gikumpirma man sa atong kapulisan nga ini siya wala siyang foul play sa iya pagkamatay base sa pag-imbestigar sa aton San Carlos PNP. Gani nag-report na diri sa syudad sa San Carlos, una sa balita, una sa aksyon. Ini si Aksyon Stephen Presquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Stephen Presquito. Balita gikan sa San Carlos City. Matapos ang San Carlos, sa iluanta si Aksyon Roger Gotib sa syudad San Cadiz. Na 35 na tanan ho ka mga paribagong kaso sang COVID-19 sa duha gid lamang kadlaw, Sabado kag Domingo ni. Kadamo ba? Yari ang countdown sa report ni Aksyon Roger Gotib sa Cadiz City. Aksyon Roger. Action Rex, nagtaas karon ang mga nagka-positive diri sa may syudad sang Cadiz matapos nga sa duwa gid lamang kadlaw, Sabado kag Domingo nakaangkon sa 35 tanan ka mga nagka-positibo base sa resulta sa swab test kay patigayon sa local IETF diri sa may syudad sang Cadiz. Sa karon may 233 nga mga kabilugan nga kaso samtang 159 ang naka-recover sini, pero sadto tani alay 11 na lang ang active nga kaso, pero karon nagdadangat na sa 65. Suno sa kay Doktora Maria Victoria Ibanez nga ang kalabanan gidman sila kaginhalinan amo ang isa ka vendor sa may merkado nga sa day nagpositive kag napatay. Ang ila pamilya amo gid ang napiktuhan, pero sa kabilugan nga gipang swab test mayara lamang nga 8 ka mga vendor sa merkado ang nag-positibo. Sa payag sang amon diri nga City Health Officer sa siyudad sa Cadiz, Doktora Maria Victoria Ibanez. Balitang Sabado nga adlaw ang nagpositive ko nga taga merkado, 5 sila mo. 5. Tapos ang pagka Domingo ang nagpositive daw 2 lang or 3. Dali nga unfortunately atong nauna to bilang nga nakatay, naka-infection sa family niya, amo na nga nagdamo. So may ara, pag kami nga isa ka pasyente, sila nga admitted subong sa St. Anne, nga ano man, ang naka-infect man unsi kabilag sa pamilya ya. So ba total, kahapon may 13 o kung kahapon nga 22 ang nagpositive sa itong Sabado,
mayara nga 13 nga nagpositibo. Padayon ang contact tracing kang local IETF kag nagapangabay sa gyapon sa kooperasyon. Ang plano nga i-swab test sa tanan nga mga vendor sa merkado sa siyudad sang Cadiz. Amat-amaton ini kag i-lockdown per module suno sa kay Doktora Ibanez. Report gikan sa siyudad sang Cadiz una sa balita una sa aksyon. Iri sa aksyon Roger Gutim nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA. Yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada
ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabot. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y Saysay anong kailangan Responsable at pagbalita Kagaya na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, aksyon, balita, banat bulig. Mayong hapon naman sa ito mga palanggang mga palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa aksyon firing line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Labilin, isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Action. Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat Bulig. Alang-alang na ta sa tiyempo dari sa aton sining pagpangalagad sa Lunes nga edisyon sa Aksyon Balita Banat Bulig. Kita-kits kita buwasa. Same gihapon nga oras. Kita buwas. Standby na sa This Is My Life. Sunod na sa Dirigi lamang Madugay. Upod kay Aksyon Welma Sugaton. Salamat skid. Ako ang inyo sinika Aksyon sa Kanginan. Aksyon Rex Kantong. Mayong hapon una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. It's the part I must play. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,